Sa good vibes, kung may plantitos kag plantitas, mayara pagid sa pinasahi nga level sang plantitos. Sila ang nagasagod sa mga tanom nga nagakonsumo sang insekto o kun carnivorous plants. Aton saksihan ang ini nga mga tanom sa report ni Romeo Subaldo. Ang mag-abyan nga Sanday Patrick Bucabal kag John Ray Talavera, mga anay exotic pet hobbyist, pero sa nakita nila ang carnivorous plants, nangin interesado sila diri. Si Patrick sa telebisyon lang una nakita ini, kag diri nagsugod ang iya nga interes. Pagtanaw ko sa isa ka channel ng Discovery or National Geographic to natanaman ko. Dito nag-spark ang interest ko. Then first ko nga ginbakal is from Bukidnon. Then from there, actually kapila pa ko nalayaan. Then pagbalhin ko na sa Iloilo, may ara gito nagtudlo sa hapon. Si John Ray naman, nakita ang mga post sa Facebook ni Patrick. Hindi na siya makasagod sa exotic pets bangod may bata na siya. Kani nagka-interest naman siya sa exotic plants. Gusto ko mag-shift ng hobby since sa linsang nag-abot ang bata ko. Daw kalang-alang na nga mag-pets pa ko plus maintenance pa. So sa nakita ko siya nag-post mga carnivorous plants, dito ko nagka-interest ang bako. Unique niya. Kumbaga daw limited lang niya sa tawo nga makapabuhi ni nga mo ni nga especially temperate plants. May nagkanilain sila nga mga koleksyon sa mga carnivorous plants. May biblis gueho nga mayara gani sa mga natrap nga lamok sa iya sining nga stem. Isa ini ka semi-active na carnivorous plant kung sa diin makadapo lang ang lamok sa iya sining nga stem, hindi na makahalin. May mga pitcher plant man nga isa ka passive nga klase sang carnivorous plant. Nagakahulog lang ang mga insekto sa iya sining nga buho. Kag ginapabugal nilang ilang nga Venus flytrap nga ilang giningadlan na Princess of Negros. Isa ini ka-active nga klase sang carnivorous plant. Baka batyag ini nga may nagapalapit sa iya ini nga ginatrap sa iya nga claw. Suno kay Patrick, kung hindi man pinakamalapad nga Venus flytrap, posible nga matupungan sini ang world record. Madamo na gani ang nagatanag sa ila nga baklon ini. It can be the largest. It can be largest or kung hindi niya masurpass ang world record, matupungan niya lang. Anong world record yan as of now? 2 inches. 2 inches. Ari siya. Pero gamay lang. Bibi pa ni Pula mo ni siyang largest niya. Pero kaya niya ni Makaamo na ang size. Size. Distilled lang o kung rainwater ang pwede mamunyag sa sininga klase sa mga tanom. 8 ka oras sa initan ang gina-require sini. May mga bulan nga naga-hibernate o kung nagakatulog sila. Wala na kinahanglan pa sang abono. Suno kay John Ray, depende sa pangamot kung ano ang nagakadapat sa imo nga klase sang carnivorous plant. Kamot mo para lang gid sa passive na ang kamot mo para lang gid sa active or semi-active na dala mo na mabalan or depende sa focus mo. Kung ano yung interest Ang interest mo. Dugang pa nila, ginabalanse sang sininga mga tanumang ecosystem. Mga insekto nga makahalit man sa tawo ang ila sininga ginakaon kasubong sang lamok kag langaw. May mga variety nga dalago nga pitcher plant nga sarang makakaon sang ilaga. Sa subong, tuyo nila nga magtukod sa isa ka grupo para mag-isa mga exotic plant hobbyists para sila mismo makabayluhanay sa mga ideas kag makabuligay sa pag-edukar sa mga estudyante kag sa publiko sa sininga pinasahi nga klase sang mga tanom.